Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubabatian nyo man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Hazardous materials sa Abestos Roofing sa Burgos Market ginareklamo sa mga bumalakal kag vendors. May gamay nga pagsaka sa pila ka mga brands and prime commodities sa merkado. 2.1 million pesos kabalo sa illegal nga droga nakuha sa isa ka subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Sa Ibi Magalona, may bago nga tourist destination kung sa diin bidang inang kabakawan kag seafood. Kag sa good vibes, mga hapos na nga katuan nga mga matahom nga lugar sa Banwa sang Kawayan sa tripping ni Ruming, kag isa ka grupo nagabaligya sang peanut butter para mapaeskwela ang 5 ka mga estudyante sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sa Banwa sang Ibi Magalona, pinaagi sa pagbuligay sa barangay kag sang lokal nga panguluhan, nakapatukod sila sang floating restaurant sa kilid sang mangrove nga nakahatag sang duga nga palangabuyan sa mga pumuluyo. May report si Romeo Sobaldo. Pagsampot mo pa lang, malatay ka sa mga kawayan nga padulong sa kalan-an. Sa kilid, malapad nga kabakawan. May bamboo cottages, kag may second floor para mas matahom ang view. Sa kilid, may mga balay nga ginpintahan para matahom lantawon. May mga bangka nga naplastar sa higad. May mga floating bangka man nga dutsanggi. Pwede ka makabakal sang talaba, ang sikat nga blue crabs sang Ibi Magalona, kag bisan prutas, may ara man. Ini ang Island Madalag Eco Haven. Sa top view, daw isla ang shape sa lugar nga himo sa kawayan. Istorya ni Mayor Marvin Malacon, nagakalabyan niya lang sa una kung nagbike siya ang ini nga lugar, kag napensaran niya nga pahimuan sa proyekto kung sa diin makaganar ang mga pumuluyo kag makahatag pa sang dugang nga trabaho. The reason nga kami galagaw, gusto namon mangita sang opportunity. Gusto namon lang taon anong pwede sa sininga lugar. Masulod kami di before, kundi na matubang ido sa dalan, kabataan, wala bayo. Kung kaisa, miskandiin na kita kapulungko dira. May kapihan, wala kita butangan, kantuan ni kalapihan. Siling namon, Jojo, dali de. Senko, make a change in this place. And what you see right now is a new tourist destination in the 3rd District, especially in our place. Sutukin ang specialty sang kalan-an, sugba, tula, kinilaw, kasag kag talaba. Kag syempre, hindi madula ang ibang mga seafood pareho sang isda kag pasayan. Suno kay Jojo Vargas, ang Environment and Natural Resources Officer sang Banwa, ini ang resulta sang ilawala untat nga pagpananom sang bakaw. Karon, na-enjoy na nila ang kadamuon sang produkto gikan sa baybayon. Diri, no, ang ginimo naman ni naton to showcase nga sa ginapabugal sa aton Banwa, kag ang aton nga ginapabugal permi is ang aton mangrove. So, kumbaga, ROI na ni sa pagpananom niyo sang una sang mangrove diri, no? Return of investment. Ang kalabanan sa staff sang kalan-an, mga pumuluyo mismo sang madalag. Iban sa ila, gikan sa mga dalag ko pang resort kag hotel. Suno pa kay Mayor Malacon, ginalantaw niya nga ang Isla Madalag, ang mangin isa ka tourist destination sa 3rd District. May partnership ang Banwa kag ang barangay sa pagpadalagan sini. Pangabaylan sang alkalde, nga mapabilin ang katinlo kag kalinong sa lugar. To the local official, kinlanlan nyo gid sa political will para mag-successful sini. I told them, minano kaayo ka lugar, minano ka nami ka pagkaon, importante the welcoming of the locals kag ang matawhay nga lugar imintinar. Kag karon nga ang Ibi Magalona isa na sa mga napaidalom sa Alert Level 1 nga LGU sa Negros Occidental, plano sang Banwa nga ibalik man ang Seafood Festival sa bulan sang Disyembre. Kag magabutang man ang Banwa sang pwesto sa Bacolod City kung saan pwede makabakal ang mga Bacolod noon sa ilang nga mga produkto. Sa number 9, ordinansang magapatuman na mangin mandatory ang COVID-19 testing para sa mga persons deprived of liberty ang ginaprubahan na sa Konseho sa Bacolod.
Antes pa man i-commit sa mga BJMP facility ang mga persons deprived of liberty, ginakinahanglan nila nga magpaidalom sa COVID-19 testing. Sandig sa ginaprubahan nga ordinansa sa katapos ng Konseho sa Bacolod, ang mandatory COVID-19 testing pamaagi agud balikawan ang paglaptas ng virus sa sulod sang jail facility. Samtang yara sa detention cell, magapaidalom na sa testing ang PDL kung magpositibo sa virus, ginakinahanglan niya nga mag-isolate sa designated quarantine facility kag magpaidalom sa treatment sa sulod sang BJMP compound. Sa nagpeak ang COVID-19 pandemic, nangin pamaagi na sang BJMP kag City Health Office ang testing kag medical examination requirement para sa mga PDL antes pa man sila ginaupod sa iban nga mga PDL. Sa number 8, may 25,000 ka bakuna para sa mga ido ang ginpadala sa nga probinsya sa 31 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Ini sa tinutuyo nga mas mapaayo ang rabies vaccination sa mga ido. Sa datos ng Provincial Veterinary Office sa 2021, 144,485 ka mga ido ang tigayon nga nabakunahan. Pero 53.0% lamang ini sa target nga mabakunahan. Suno kay Dr. Renante Dicena, ang Provincial Veterinarian, ginaduso man ang pag-counterpart sa mga local government unit bahin sa pagbakuna sa mga ido, labi na sa mga lugar kung sa diin may na-record nga 5 ka mga napatay nga persona bangod sang rabies. Suno kay Dr. Shinli Hemoya, ang rabies coordinator, ginasulit-sulit nila kampanya ang responsible pet ownership. Dapat hindi pagpabayaan nga maglayaw ang mga ido kag ipaidalom sa purga kag pagbakuna ang mga ini. Kung may makadtan gid man, dapat nga magpakonsulta sa doktor. Sige, pagpabakuna, pagpapurga, tapos kung i-leash gid ko or ano sa ilang nga balay Hindi pagwaon. Hindi pagwaon, as much as possible hindi sila wala sila kontaktan sa with other dogs. Okay. Kamo na. Tapos inang encouragement ang spay neuter. Population control kay ilaban ginapabayaan tigadamo lang sa dalan ka bata, mga bata. Ti hindi na makontrol sang ano mo, wala na tag-iya. Wala na tag-iya. Di syempre, sino man mapabakuna sina, ti masigi ano. Sa number 7, suspect sa pagpatiro sa duha ka mga empleyado sa isa ka kalan-an sa Barangay Sumag sa Bacolod City, nadakpa na. Armas ng suspect na recover man sang pulis. Tigayon nga na-aresto kahapon sa kapulisan ang suspect sa pagpaniro sang Miyerkules ang gabi sa duha ka mga empleyado sa kalan-an sa Purok Progreso, Barangay Sumag sa Bacolod City. Sa balay sang himata sa Barangay 4, Poblasyon sa siyudad sa Himamaylan, nadakpan ang suspect nga si Romel Castillo. Sunod sa hepe sang Police Station 9 nga si Major Junji Liba, nakuhaan pa sang isa ka 38 caliber revolver nga armas ang suspect. Sunod sa kay Liba, ginpanginwala ni Castillo ang pagpanglutang sa duha ka mga persona apang si Liba ang nagsiling nga positively identified siya sa mga witness. Damlag pa, ginpahayag ni Liba nga ginpaokpan ni Castillo ang duha ka mga empleyado sa kalan-an sang wala niya maatubang ang tag-iya sa kalan-an nga amo ang suno sa pulis, nagbulig agud makapauli ang yasini nga misis sa iya nga pamilya. Kaso nga frustrated homicide ang ipasaka subong nga adlaw sa Police Station 9 kag ang Himamaylan PNP naman ang magpasaka sa kaso nga illegal possession of firearms batok kay Castillo. Colegio San Agustin Bacolod offers Bachelor of Science in Accountancy. This program will make an Agustinian graduate a competent professional with technical skills in financial reporting, management accounting, and taxation. Join us and land a job on any of these careers: audit partner, consultant, financial advisor, chief finance officer, school or corporate accountant, junior analyst, cost analyst, and a lot more. Enrollment is ongoing. Choose quality. Choose Colegio San Agustin Bacolod, your school, your hope. Sa number 6, 2.1 million pesos nga balor sa illegal nga droga na recover sa isa ka subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City.
Na-recover kaina sang kaagahon ng 2.1 million na pesos nga balor sang suspected shabu sa buy-bust operations ng PNP sa Rosario Heights Subdivision sa Barangay Takuling. 3 ka persona ang arestado, lakip na ang subject nga si Jason Havelosa nga amo ang ginaalegar sang PNP nga wholesaler sang illegal nga droga. Ginakabig man siya nga high-value individual bangod na aresto na siya sadto may kangtanan sa illegal nga droga. Dakupman sa John Vergel Orquia kag John Matthew Toleo nga sunod sa pulis mga distributor ni Havelosa. 16 tanan ka sachet ang nakuha sa mga suspect. Kaso nga paglapa sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 5, sa Escalante City, 12 anyos nga bata patay matapos mabungguan sang van. Patay 12 anyos nga lalaki matapos ini mabungguan sang delivery van kahapon sa highway sa Barangay Hunub-Hunub sa Escalante City. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan gikan Barangay Balintawak padulong Barangay Buenavista ang van sang hinali na lang magtabok sa dalan ang bata. Sunod sa PNP, nagtingwa pang magpreno ang van apang iya sa gihapon na igo kag nabungguan ang minor de edad. Dead on the spot ang biktima. Detained man sa karon sa Escalante PNP ang driver sang van. Sa number 4, halos 3,000 ka mga pamilya sa Banwa sang Ilog nga nagubaan sang balay bangod sa Bagyo Odette ang nakabaton sang cash assistance. 2,944 ka pamilya ang nagbaton sang tig 5,000 pesos gikan sa National Housing Authority. Ang pagpanagtag sang cash assistance ang ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga 14.7 million pesos ang kabilugan nga na-release sa Banwa sang Ilog. Masunod naman nga padulungan suno kay Lacson ang Sipalay City, Isabela kag Kawayan. Labing ginapasalamatan naman ni Mayor John Paul Alvarez ang bulig nga nabaton, labi na nga ang Banwa ang isa sa mga naigo sang bagyo sadtong Disyembre. Padayon sa karon ng ilang nga pagpanilo sa mga waterways suno sa iya. 91 milyones pesos sa kabilugan ang na-release nga pondo sang NHA para sa mga nagubaan sang balay bangod sang Bagyo Odette sa probinsya. Na kwarta na ginubaton yung dapat kasi yung balay. Kung balay yung medyo nakarecover na kami, suga ang ulay mo. Kung tagid din. Hindi na pwede na may mabili na maski piso, no? So, indikasyon na sa provincial government na ihatag din ka na. Sa number 3, COMELEC hindi magbaton sa mga sose nga kulang sa mga attachments. Sa 48 ka mga kandidato nga nagpapili sa local election sa Bacolod City, 6 pa lang ang nakasubmit sa ilang statement of contributions and expenditures sa COMELEC office. Sa Hunyo 8 na ang deadline. Sunod sa kay Acting Election Officer Attorney Revo Sorbito, wala na siyang extension sa gintanan ang deadline sa submission sang sose sa mga kandidato kag mga political party na pierde man o kung nagdaog. Hindi man magbato ng COMELEC sa mga sose nga kulang sa mga dokumento kag iban pa nga mga attachment. Ang mga kandidato kag partidong mapaslawan mag-file sang sosya isa ra mapasakaan sang kaso kag mapamatbatan sang perpetual disqualification sa non-filing of sose. Sa number 2, movement sa presyo sang basic kag prime commodities sa mga baligyan sa Bacolod ang na-monitor sa Department of Trade and Industry. Regular nga nagapatuman ang DTI sang price monitoring sa kada semana sa mga syudad ilakip ng Bacolod City bangod ini ang ginakabig ng mga key trading centers kag kada bulan naman sa mga banwa. Suno kay Romel Amihan, ang Consumer Protection Unit Head sang DTI sa Negros Occidental sa monitoring sa Bacolod City, may paggiho sa mga presyo sa basic kag prime commodities sa May 27 nila nga monitoring kuni paangid sa May 20 nga monitoring.
sa ilang nga datos sa pila ka mga brands ng sardinas, kondensada nga gatas, evaporated milk, powdered milk, kape kag bisan pa bareta sang habon panlaba. Suno kay amihan, may pagsaka man sa pila ka mga brands yara sa gihapon ng mga presyo sini sa suggested retail price o kun SRP. Wala man naglabot sa 10% ang ginsaka sa presyo. Ang pagmahal sa bilisang raw materials, ang gasto sa pagtransport, bisan pang saka sa produkto petrolyo, ang pila sa mga ginalantaw rason sa movement man sang presyo sang sini nga mga nagapanguna nga balaklon. Ang tip naman sang DTI sa mga konsumidor, agud to makakinot sarang mag-download sang DTI e-presyo app para makamonitor sa mga bili sang balaklon. We can say it as Kung sige-sige ang pagtaas sang mga sang cost no sang raw materials no kag sang fuel, posibleng nga mag-increase ang mga prices sa basic necessities and prime commodities. But then again, ang mga manufacturers daton ma-request pa na sa sang price adjustment no sa DTI. Kaya ang DTI estudyuhan nila na kung viable man gid na magtaas o kung mag-change sa mga presyo sa aton mga balaklon. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Hazardous materials gikan sa asbestos roofing sa ginakaayo sa karon nga Burgos Public Market sa Bacolod City ginareklamo sa mga bumalakal pati na mismo sa mga vendors sa sulod sang merkado. Ma-report si Nico Delfin. Kung tanawon daw ordinaryo lang nga panid sang semento ining nagkalabuka nga asbestos roofing nga nagalinapta sa sulod sang ginakaayo nga Burgos Public Market. Pero lipod sa ihibalo sang pila ka mga trabahador nga peligroso sa ila ikayong lawas ang kasubong nga hazardous materials nga ila ginihimos kag ginapangsulod lang sa sako. Ang engineer nga si Edwin Acostan, isa man kaanay overseas Filipino worker sa Kuwait, ang nabalaka bangod sing hindi maayo nga disposal sang asbestos roofing gikan sa nakaayo nga atop sang merkado. Bisa na mga manugbaligya ang nabalaka man bangod malapit lang sa ila mga tapangko ang wala pa mahimos nga hazardous materials. I was so shocked and so surprised na sa vegetable section, kalat na kalat, mostly sa mga contractor natin are project-based. So, by the time na makapaipikto, makaklo nila ang asbestos fibers, wala na sila sa company and nobody will take care of them. So that's why ang dole sila dapat, ang City Health Office should be aware of that. Suno kay Romel Palalon, Officer in Charge ng Environment and Natural Resources Office, responsibilidad sang contractor ang pag-secure sang ginakinahanglan nga permit kag mga protective equipment para sa disposal sang asbestos roofing. So it should be the responsibility sang contractor. Si contractor ang kututunta, kaya siya na naghandol. Kung di niya na-dispose, kaya dapat may lugar gina siya nga disposan. Niya ilubong o kung i-special treatment na siya nga paghandol sang asbestos. Hindi ito na maupod sa landfill mo. Hindi man pwede nga ihaboy ang hazardous material sa sanitary landfill suno kay Palalon nga pamuno man sang Department of Public Services. Hazardous siya kung mahaklo mo na siya. Kakapudpud mo. So it might be pumilit sa lungs mo, pumilit sa kung ano sa mga area. May masobra na sa duha ka semana nga wala mahimos ang mga nabuka nga asbestos roofing sa sulod sa merkado. Ang asbestos amo sadtong ginagamit nga material sa mga construction site bangod sang thermal capacity sini. Ugaling ang asbestos nga isa ka fibrous-hydrated mineral silicates ang carcinogenic o kung sarang makatuga sang balatian niya cancer base man sa mga pagtuon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa papabalo na mo niya pang pag-good vibes sini nga weekend. Gusto mo maglagaw kag magtinir sa mga lugar nga madulang imong stress pero gusto mo hapos lang kadtuan? Pwede. Sa Kawayan, kadamo sang pwede bisitahon nga mga lugar. Gusto mo magkape samtang nagaatubang diri? May bukid ka na, may bye-bye ka pa. Kag malapit lang diri, may bungyod sa higad sang dalan nga pwede mo sa kaon sa pila lang ka minutos kag ara ka na sa ibabaw kag amo sini ang imo maabtan. Kung gusto mo pagid may cave, yara lang sa higad sang dalan nga puno-puno sang mga bats. Pangkadtuan tayo na buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m.
Nagahibalo ka mo bala nga may isa ka grupo nga nagabaligya sang peanut butter? Yes, you heard it right, peanut butter. May ara sa merkado, may ara man sa grocery. Pero pinasahi ang peanut butter sa sini nga grupo kay malaman, mabinuligon pa. Ang grupo nagabaligya sa peanut butter para mapaeskwela ang 5 ka mga estudyante. Ina naman ang istorya sa Baganihan sa Sunday at 10 a.m. Barb, kabulo ka ba? Si kawayan, kada mo gali isang lugar nga undiscovered, kani pa popular nga kanami katuan. Time lang kulang. Kag longest, siya di ba, Ming? Coastline. Coastline, oo. Kada mo, Barb, the best of mountains kag bye-bye ara sa kikawayan. No, ito lagi dyan. Trisam. Kag syempre, ang isa ni kagrupo naman, Barb, pinagi sa peanut butter, nakahatag sila sa libreng pag-eskwela sa mga kabataan. May isang una pala nakatilaw mo ko kami fundraising. Ang peanut butter, ano gina siya patok, gina siya Ano oras sa peanut butter? Hindi, kitungod nga dako ba lang imong ma-earn, especially if namit ang imong peanut butter. Ito na, tanan. Brata peanut butter. Kagabulan itong mga balita sa Negros sa buong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatago sa imong nga palibot. Kung dapat balansa kay eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!